Suno kay Ferrer, siya sa gihapon ang nagserbe bilang presiding officer, samtang SB Secretary nga si Attorney Maki Angel Ascalona, amo naman ang nagakontrol sa mga mensahe. Marso 17 kag 24 sang nagpatigayon man sang closed door regular session ang sangguniang panglalawigan. Suspendido ang mga infrastructure projects sa syudad sa Bacolod. Inisunod kay Mayor Evilio Nardia kasunod nga nakatutok ang syudad sa kampanya kontra COVID-19. Sunod kay Nardia, nagpag-angot na hindi kay City Budget Officer Imelda Williams para mag-convert ang iba niya mga pondo nga ginalokar sa iba niya proyekto para sa pakig-away kontra COVID-19. Dugang pa ni Leonardia, lauman sa publiko nga anay sa karon sa mga infrastructure projects kaangay sa construction, sang Taytay, dalan drainage kag iban pa. Sunod naman sa alkalde sa Tion nga matapos ang COVID-19 kag mag-stabilize ang tanan, magbalik sa normal ang mga trabaho sa syudad. Sunod naman kay Vice Mayor Elcid Familiaran, buwas nga adlaw magasapol ang City Development Council para talakayon ang realignment sang pondo. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 17 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa mga nagapanguna nga balita national pagkatapos gate lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 21 Action Radio Philippine Standard Time. Kagaron sa detalye na sa mga balita national. Nagsaka na sa 7 ka mga police personnel sang Philippine National Police ang nagpositibo sa COVID-19. Suno kay PNP spokesman na Police Brigadier General Bernard Banaca, 4 ang bago nga mga kaso sang records sa ilang hanay nga ginalakipan sang 53 anyos nga lalaki, 52 anyos nga lalaki, 46 anyos nga lalaki kag 47 anyos nga babayi. Tanan nga police nga nagpositibo
sa masakit ang na-assign sa Metro Manila. Base sa datos ng PNP, 145 mga PNP personnel ang ginakabig sa karon nga patients under investigation o kon PUIs. Samtang nagdangat naman sa 1,416 ang mga persons under monitoring o kon PUM. Nagmando na si PNP Chief General Archie Francisco Banak nga buksan ang Kiyangan Billeting Center sa sulod sa Campo Crame para sa tanan nga mga pulis nga nagakinahanglan nga magpaidalom sa self-quarantine. Ginmando ni Philippine National Police Chief General Archie Gamboa sa tanan nga local police unit nga maghatag sa bulig kag seguridad sa mga medical worker kasunod sa natabo nga duha ka separado nga insidente sa pag-atake sa Cebu kag Sultan Kudarat. Suno kay Gamboa, ginahanda na sang gobyerno ang 16 daily bus routes sa Metro Manila para madulong ang mga health worker sa nagkalain-lain nga hospital. Palayag pa ni Gamboa nga ini nga obligasyon kabahin sa trabaho sa pulis agud nga maamligan ang pareho nga frontliners kangay sa mga health workers nga nagatingwa agud nga mapunggan ang paglaptas sa COVID-19 pandemic. Samtang nagapreparar sa karon Visayas sa worst case scenario sa COVID-19 pandemic. Inisunong ang Presidential Advisor for the Visayas, Michael Lloyd Dino, kasunod sang nagadamo ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sunod kay Dino, ang Visayas ang nagapreparar sang mass testing kasunod nga nagbaton ini sang dugang donasyon sang 50,000 ka mga test kits. Sa karon ng Visayas ang may 40,000 ka mga test kits kag katungan diri ang gindonar sang gobyerno sang Cebu City sa may Vicente Soto Memorial Medical Center nga may kapasidad nga magpatigayon sang COVID-19 test. Pinapaabot nga madamo pa nga test ang mapatigayon sang DOH kasunod sang ilang anunsyo nga sarang na makapatigayon sang 1,000 test sa kada adlaw ikumparar sa daily average nga 300 ka mga test sadto. Nagdaliwan ng isa pa ka doktor bangod sa COVID-19 sa Facebook post ni Leandro Castillo Resurrection IV. Ginanunsyo sa niyang pagtaliwan sa niya amay nga si Dr. Leandro Resurrection III, isa ka pediatric transplant surgeon. Napatay ang doktor bangod sa acute respiratory failure dulot sa COVID-19 las 6:25 sang aga Martes. Nagpasalamat man ang bata nga Resurrection sa ginhatag nga 57 ka tuig sa iyamay kay sa tanan nga nagpalambot sang suporta sa pihak sang pag-away sa COVID-19. Nag-apilar man ini sa publiko nga magtener sa balay kung hindi man kinahanglanon nga magwa. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 24 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Detalye sa balita international sports kag entertainment. Pagkatapos gidamang sini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon!
Aksyon Radio. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge? Nasa aksyon! Kag sa atong balita international, masobra 1 milyon ka pumiliyo sa Estados Unidos ay napaidalom na sa COVID-19 test. Kadungan sinigin pahayag ni US President Donald Trump nga dapat padayunon nga mag-isa ang publiko sa tika nga ginapatuman sa gobyerno para nga matap na ang paglaptas ng COVID-19. Sunod kay Trump, ang kada isa mayara sang responsibilidad sa karon nga away. Gintawag man ni Trump nga challenging kag very vital ang masunod nga 30 ka adlaw. Nagbakal naman sang personal protective equipment ang US sa iban nga pungsod. Una sa balita, una sa aksyon! Sa sports balita, ginbawian na sang kabuhi ang Filipina chess player nga si Aryan Kauli, 33 anyos, bangon sa aksidente sa Yerevan, Armenia. Si Arange o kon si Aryan ang asawa sa American Grandmaster nga si Levon Aronian. Ginkompirmara ni Aronian nga top-ranked chess player sa Armenia kag number 7 worldwide. Ang nga balita sa Twitter account, ginaragway ni Aronian ang asawa bilang maalam, hardworking kag malipayon nga tawo. Si Kauli ang naaksidente nagligan nga Marso 15 sang iyang salakyan. Ang nakabunggo si isa ka supporting column si dalom sang Taytay malapit sa intersection sang Sebastia Street kag Isakov Avenue. Pila ka beses ginpaidalom sa operasyon ang Pinay chess player antes nga ginbawian sang kabuhi. Una sa balita, una sa aksyon! Kag sa atong balita entertainment, nagpositibo ang aktres nga si Sylvia Sanchez kag bana sini nga si Arturo Aitayde. Sa Instagram ginanunsyo sang aktres para sa pag-post sang resulta sang ginpatigayon nga pag-usisa sa ilang sa Research Institute for Tropical Medicine kun RITM. Suno sa aktres adtong Marso 24 gindala siya kag ang iya nga bana sa Cardinal Santos Medical Center matapos nga mag-eksperyensya sang chills. Nagbatsyag pa sang ubo kag kabudlay sa paginawa ang iya nga bana. Bawon sini nagpaidalom sila sa COVID-19 swab test kag umpisa sa mga adlaw naka-self-isolate na. Kasunod sini ginpangabay man sa aktres sa tanan nila nga mga naka-close contact antes ipatuman ang community quarantine nga i-monitor kung naka-eksperyensya sang sintomas sang sakit. Kangay sa kabudlay sa paginawa ubo, hilanat, LDM kag sore throat. Ginpasiguro naman sa aktres nga mat-amat na nga nagaayo ang ila kondisyon sang iya nga bana.
Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 31 aksyon na Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian hanggang bugasan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, Marso 31, 2020. Salawat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Day, Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,